Nagapadayon kita mga kauturan kag kaabyanan ini matapos nga aton nga mapamatian ang Salmo 111 nga balasahon naton para sa sini nga adlaw. Kag sa aton nga pagpadayon aton nang igapakig-ambit ang mga nabaton naton nga mga mensahe gikan sa aton nga mga connections online. Mayara kita nga koneksyon sa Twitter paagi sa aton nga account nga NRC is Inspirational, sa aton nga mga pages dira sa Facebook, ang isa sini amo ang senior sa Inspirational, kag sa aton man nga presensya sa internet. Okay, no? Una naton nga igapakigambit ang mensahe nga nagikan kay Pope Leo XIV nga aton nga Santo Papa, nga sa diin siya nagpahayag nga wala sa payan sa pagpangduha-duha sang iba naton nga kauturan, kabay pa nga kita tanan hindi na magpangduha-duha. Okay, ang masunod ang nagikan kay Sister Luz Aguilar sang Arevalo, distrito sining syudad, kag katapo man sang aton nga Arevalo chapter. Kag ang iya nga mensahe, iya nga ginapalambot, kaupod siyang iya bugos nga panimalay, lakip na ang pagpanamyaw para sa sining kahaponanon. Kag ang mensahe diri nagasiling, kabay pa nga kita nga mga lolo kag lula, kag ang aton man nga kabataan nga ginikanan sang aton kaapuhan, magpadayon sa pagtatap sa ila agod nga ipahamtang sila sa matarong nga dalan. Amen. Okay, no? Kag may iban pa diri nga mga igapakigambit naton, kag ang masunod diri amo ang nagikan kay ukon sa mga sumulunod ni Pope Francis nga aton Santo Papa, nga ang mensahe diri nagasiling nga ang Dios nakahibalo sang isa lamang ka pamamaagi nga masalbar kita, kag ini amo ang pag-ayo sa aton sa sulod mismo sang aton nga kaugalingon, sa iya nga paghigugma sa aton, kag iya gid nahibal-an nga mangin mas maayo pagid kita kung kita nagabaton sang iya walay katubtuban nga gugma nga amuman ang nagabag-o sa aton. Sunod ang nagikan mismo sa isa man naton kaabyan nga nagpahayag sini base man sa ginpabutyag una ni San Ignacio de Loyola. Ang mensahe nagasiling, tanan nga butang sa sining kalibutan mga halad nagikan sa Dios, kag ini tanan gintuga para sa aton, agod nga aton gamiton nga mga pamaagi, agod nga aton pagid makilala ang aton amay, aton siya higugmaon, kag agod nga alagaran siya sing may pagkatampad. Amen. Okay, amo ini ang mga pila ka mensahe nga ginpili naton agod nga mangin natiganan naton nga mensahe para sa sining adlaw nga edisyon sang aton nga programa sa kahanginan. Okay, sa pagpadayon naton na yari na kita sa bulan sang Setyembre. Kag dumdumon naton nga ang bulan sang Disyembre na designar ini nga para sa aton nga mga lolo kag lola. Kaya ang Estados Unidos ang Amerika may pagsilibrar
sang ginakabig nila nga adlaw sang mga lulo kag lula sa bulan sang Setyembre. Kag ini ginahiwat sa unang adlaw sang Domingo sa sini nga bulan, matapos ang ila didto selebrasyon sang adlaw sang pagpangabudlay. Kag nagsugod pa ini sang tuig 1978, panahon pa yadto ni President Jimmy Carter. Kag ang ining selebrasyon wala gid mahuman sa aton nga pagtalupangod kag sang una, kag nagsugod lamang ini sang tuig 2012 kay ginpanguluhan gid pangunahan gid sang Estados Unidos sang ang kampanya agud nga mangin dako ang aton pagselebrar upod sa aton nga mga lulo kag lola, agud nga ang mga henerasyon nga magasunod magapadungog gid sa ila. Kag halin sadto celebrar na ang pagpadungog sa mga lulo kag lula sa bugos nga kalibutan, sa tanan nga mga pungsod nga naga-kooperar bahin diri. Kag kalakip na dira ang aton nga pungsod. Kag sa kalabanan sa mga pungsod sa bugos nga kalibutan, ang ila pagselebrar sang adlaw sang mga lulo kag lula natuon sa ikaduha nga Domingo sang bulan sang Setyembre. Kag diri naman para sa aton ang una naton nga pagselebrar sining adlaw base man sa tradisyon sang pungsod nga una nag-celebrar sini nga mo ang Amerika. Apang sang naglipas na ang mga tinuig, may yara na nga kada pungsod nga nag-celebrar sini suno sa ilang nga kaugalingon nga pamaagi. Kag nangin popular ini nga pag-celebrar ka upod sa mga lulo kag lula sang mga kaapuhan nila nga maluyagid nga mangin kaupod nila sila sa sini nga adlaw sang pag-celebrar. Kay adlaw ini nga Domingo, kag ang bugos nga panimalay naga-inop danay mag-upod sa pagsimba kag sa paliwaliwa kag kung ano man nga mga aktibidad nga makapahamuot sa tagsa kakatapo sang mga panimalay, agod nga padunggan ang ila nga mga lulo kag lula. Gani nga ang aton nga pagdumdum sa ila amo nga may yara gid sila malahalon nga papel nga ginagampanan sa kabuhi sang tagsaka panimalay. Kay ang mga lulo kag lula nagabulig sa ilang mga apo nga agod sila mangin maayo nga katapo sang aton nga sosyedad. Kag kun kaisa kung masako ang ilang mga ginikanan, ang mga lulo kag lula amo ang nagabantay sang ilang kaapuhan. Kag ang moderno naton nga sosyedad nagakinahanglan gid sang aton nga mga lulo kag lula. Gani nga bangod sang ilang nga mga kontribusyon kag mga kabudlay nga ginahatag para sa pagpreserbar, pagtatap sang panimalay, nagakadapat lamang nga hatagan naton sang pag-apresyar ang aton nga mga lulo
kag lola. Okay, mga kautoran kag kaabyanan, amo ini ang malipot naton nga pagtalakay sa sining topiko nga aton natigana para sa sining adlaw nga edisyon sang aton nga programa sa kahanginan. Kay daw kulang na gid ang aton nga tiempo agod nga makapadayon sa paghatag sang dugang pa nga mga mensahe kag hinunanon aton nga pagatakpan ang aton programa paagi sa pagpamati kag pagpasakop sa salmo nga maga-serbi aton concluding song and prayer. Amo ini ang Salmo 71. Kag yari na ang aton nga pagpamati kag pagpasakop.